Jerry Treñas ginalauman nga matapos sa mga proyekto sa mga plaza subong nga tuig. Samtang cistern tank sa Iloilo City Hall gitinluan, water source pasado sa potability test. Wala to ang mga proyekto sa syudad sang Iloilo para sa pagpasanyog sa mga district plaza. Matapos ang madinalagon nga redevelopment sa Plaza Sang Molo, nagapadayon naman ang mga proyekto sa La Paz, Mandurriao, Arevalo, kag Haro. Suno kay Mayor Jerry Treñas, lunsay may mga pondo ang proyekto kag iya ginalauman nga matapos ang Phase 1 subong nga tuig. Pinasahi ang syudad sang Iloilo bagon may yara ini sang plaza sa kada distrito. Ini bilang kabahin sa impluwensya sa mga Espanyol sadto kag nalakip sa aton tradisyon. Well, ang mga plaza sige obrata kanami kinagin present ang architects naton sa aton sa mga department heads sa mga projects naton, no. Ang mga plaza sige na may pundo na tanan except nga may mga kulang-kulang jutay, so mapatapos na siguro hopefully this year. Isa sa gina-develop subong amo ang Plaza Sang Haro. Kag suno sa alkalde, nagakuha na siya sang opinyon kung ano ang maayo himuon sa gym. Ang mga opisina naman sa sulod sang plaza ang sailohon para mahatagan sang ligwa ang restoration. Ang Haro kadamo gid gusto nga waay na lang da sang covered gym. So decision na within the next weeks, ginatan-out na naton 3 ka areas nga sa iluhan sang Haro Gym. Ang 3 ni ka areas are open spaces in the barangay, in the subdivision, nga big enough to accommodate the gym. Ginatan-out naman nga mga opisina da may sa iluhan na. May gina-istorya kita and very soon may feedback nan kita para sina. Magluwas sa plaza, ginaobra man ang belfry o kon kampanaryo sa atubang sang simbahan. Ang ini nga sa isang proyekto ang natigayon bangon sang heritage law ni Mayor Treñas sang siya ang ara pa sa konseho. Handong sini nga mapreserba ang kultura kag tradisyon sang mga Ilonggo, rason sang restoration kag redevelopments nga ginhimo sa bugos ka syudad sang Iloilo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron. Ginmando ni Mayor Jerry Treñas ang pagtinlo sang cistern tank sa Iloilo City Hall. Katuyuan sini ang mga mapasiguro nga hilway ang tubig nga ginagamit sa mga empleyado sang City Hall. Suno kay Mayor Jerry Treñas, para makasiguro ang mga empleyado, importante nga matinluan ini bangod sang mataas nga kaso sang gastroenteritis sa syudad. Ginbuligan sang Iloilo City Health Office kag ICAG ang pagtinlo sang nagligad nga Sabado. Ang aton cistern sang Sabado ginlimpyuhan. Halin sa aga hasta alas 5 sang gabi, sobra pa kanila 5 sang hapon. Ang nagbulig sa aton diri ang ICAG, upod man si Dr. Roland, no? Nga agin limpyuhan tang cistern kay gusto tang matinlo ang tubig para sa tanan, no? Nagbando man si Mayor Treñas kay ipaidalom sa test ang water source ang City Hall para makasigurado kag pasado ang resulta suno sa CHO. Ginpatest na ni tanan nga tubig diri nga source naton kag nakapasar man sa ilang potability test. Sa karon, padayon ang panugyan sang City Health Office sa mga barangay nga magpaninlo sa palibot kag pabukalan ang tubig nga ginagamit. Sa 380 ka mga water refilling station sa bugos nga syudad, 358 na ang na-inspect sang CHO. Samtang manubo 10% naman ang mga bubon o kung shallow wells ang nasikyar. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron.